festive walk. And we're preparing for the tour of the fireflies. This is my daughter and amat-amat na nga nag-alabot ang mga kapartisipan. Ito siguro makakuan kita kapoy balahaw. Hindi pwede. Hello. I told her, hello Rack. Jadi ang registration. Hello. Sorry. Pinawisan ng sakay. Nakabuta ko lang kayo pag nag-traffic. Hindi ka nagkuha. Bakal na lang to sa sunod. Sa harapan namin para we can start the program and we could ride out. And later on, there will be more surprises for the first tour of the Fireflies, Iloilo. I get now a signal from the chairman of the Tour of the Fireflies, Iloilo, Lord Gong. So we have to start right away. Thank you, Allen, sa atong presidente sa Firefly Brigade, si Jack Yapot, aton nga konsyal sa Sudan, si Jay Trenias, ang sports coordinator sa Sudan, si Rudy Meronco, ang DENR-EMB nga representative sa Engineer Stella Tipanan, si Rudy Yap III, ang chairman sa Fireflies, kag aton nga biyan si Mr. Rock Gilo, palakpakan tigid sila tanan. No? Kag palakpakan pagid ang ari diri tanan nga makita naton madamo ang kadto ang pagpud sa aton nga tour diri sa syudad sa Fireflies Brigade, the first ever in Iloilo City. Nagakalo ako kay pag-ulang po nakagwa, yung trangkaso ako bilog na sumana,
pero nagkantugin ko diri sa inyo para ipabalo ko sa inyo na para sa akon importante ang events parehas